Kapuso, mas istrikto nga protocols ginapatuman na sa syudad sa Iloilo kasunod sang pagpatuman sang Alert Level 3 status sa syudad. Inbound travelers sa linsagwa sang Western Visayas kinahanglan magpresenta sang negative RT-PCR test result. Si Zen Kilantang nakatutok. Humaling kahapon, Enero 9, tubtub 15, ginapaidalom na sang Interagency Task Force ang Iloilo City sa Alert Level 3. Ginpatuman ang curfew sa syudad, umpisa alas 10 ng gabi, tubtub alas 4 sang kaagahon. Talalupang doon nga madamo sa mga pulis nga nakabantay sa palibot sang syudad. Si Manang Teresita, nagbaka lang sang bulong kag pagkaon. Suno sa iya, hindi man ini magwa sa ilabalay kung wala sang kinahanglanon. Gawat sa wala mga ilis, mga alcohol. Suno sa senior citizen nga si Juliana, bisan pa nga i-require na ang vaccination card sa pagsulod sa mga establishmento, hindi sa gihapon magpabakuna bangod na hadlok ini nga hindi makasara ang iya lawas ilabi na nga may asthma. Sa public market lang ko nagapamakal. Diyan sa public market. Paano na binay kay striktohon na gate bisan sa mga market? Paano na? Ang sobra naman na sa galing man ko sa ano ba tawag, sobra naman na pagka-stricto ma. Hindi na sa lugar nga magrobot kita. Balik naman sa 70% ang passenger capacity sa mga pasahero nga jeep. Bangod babudlay ang pagmintenar sang physical distancing sa mga sumalakay, kanya-kanya nga diskarte ang mga driver. Pareho na lang kay Eduardo nga nagbutang sang separator. Ginbalik lang ako ng munay para masunod na lang kami sa mando sa amon nga presidente. Mga 70% lang kami kay may multa kung malakpan. Sa guidelines ng intrazonal and interzonal movement of persons, tanan nga fully vaccinated individuals halin sa Negros Island pasulod sa syudad, ang kinahanglan nga magsumite sang vaccination card. Sa mga partially vaccinated kag hindi bakunado, dapat magpresenta sang negative RT-PCR test result. Tanan nga inbound travelers outside Western Visayas ang kinahanglan sa gihapon magkuha sang travel coordination permit pinaagi sa SPAS kag dapat may negatibo nga RT-PCR test result sa 72 oras antes ang biyahe. 60% ang kapasidad sa mga empleyado sa mga establishmento kag talatapan ang pahanugutan nga maka-operate. Ginalimitahan ang mga bisita sa resorts, hotels, accommodation establishments kag condominium sa 30% ang ila operasyon. Tanan nga na close contacts ang nagpositibo sa COVID-19 ang iga-swab test kag quarantine. Ginadumilian ang pagpatigayon sang mass gathering sa hindi miyembro sang pamilya. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.